Mayang hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sang Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Updin niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KCAT Channel 11. Kag subong mabatian na kami sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. COVID-19 surge balantayan pero lockdown hindi na kinahanglan sunod sa kay Vice Presidential Candidate Dr. Willie Ong. Duha ka mga NPA patay sa encounter sa Mamaylan City. Duha patay sa separado nga shooting incident sa Bacolod City. 7 ka mga LGU irekomenda nga ipaidalom sa Alert Level 1 sa Abril 16. Kag sa good vibes sa Binalbagan, putos ang isa ka kapihan, ginapilahan. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, duga nga mga banwa kag syudad ang iduso sa nga Negros Occidental nga malakip sa Alert Level 1 sa masunod nga pagpagwa sang bag-o nga Alert Level status. Sunod kay Provincial Administrator Rayfrando Diaz sa ginapaabot nga Abril 16 kung sa diin ginapaabot ang pagpagwa sang bag-o nga alert level status, igalabi nila sa Department of Health kag National IATF sang duga nga mga banwa kag syudad nga malakip nga ma-de-escalate sa alert level 1. Sunod kay Diaz, nalipay ang Negros Occidental nga na-accommodate ang ilahinyo nga tigaylo nga bilog nga Negros Occidental ang ipaidalom sa isa ka alert level status, ginbasihan ang tagsa ka performance ng LGU sa ila compliance sa mga parameters. Sa Biyernes, ang La Carlota City, Pulupandan, San Enrique, Ibi Magalona, kag Sagay City ang napaidalom sa Alert Level 1. Kung basehan ang vaccination performance, may 12 tanan ka banwa kag syudad sa Negros Occidental ang may masobra sa 70% nga accomplishment sa ila target mabakunahan. Sunod kay Diaz, sa bag-o nga alert level nga ipagwa sa Abril 16, igalabi man nila ang paglakip sang Cadiz City, Talisay City, Murcia, Pontevedra, Victoria City, Silay City, kag Candoni para sa Alert Level 1. Ini nga mga LGU ang may masobra sa 70% accomplishment sa ila nga vaccination. As of April 3 naman, 60.46% sa masobra 2 million nga target mabakunahan ang fully vaccinated sa Negros Occidental. Padayon naman ang pagnubo sa kadamuon sang active cases. 41 ang active cases sang probinsya. So we were wondering ang Cadiz, which is higher in terms of performance sa San Enrique and EB Magalona, nabilin siya, why siya na de-escalate to level 1. But again, tilawanta, no? This coming April 16, maupod na sila ni Pulo. Bali, dusi na tanan no? Duwa ka 80% up nga performance, tapos Pulo ka 70+% up. Sa number 9, 2 ka pesos nga rollback sa bilisang diesel kag gasolina ginapaabot sa buwas nga adlaw. Ginalantaw sa mga kumpanya sa langis nga magadubusang 2 ka pesos kada litro ang produkto petrolyo sa buwas nga adlaw. Ginapaabot nga magadubo ang presyo sa gasolina sang 2 ka peso kag 50 sentimos tubtob 2 ka pesos kag 70 sentimos kada litro. 2 ka pesos naman tubtob 2 ka pesos kag 20 sentimos sa kada litro sang diesel. Kag ang kerosene, piso kag 70 sentimos tubtob 90 sentimos kada litro. Ginabase ang estimates ng rollback sa 4 ka adlaw nga trading sa world market. Ini ang ikaduha nga semana nga rollback subong nga tuig. 8 pesos ang ginsaka sa diesel kag 6 pesos naman sa gasolina sang nagligad nga semana. Sa number 8, magahinyo ang National Housing Authority sang exemption gikan sa COMELEC para makapadayon panagtag sang cash assistance sa mga apektado sang Bagyo Odette. Pero master listing ang dapat anay nga i-comply sa mga LGU. Sunod kay Provincial Administrator Rayfrando Diaz, naghilisugot na ang probinsya kag ang NHA bahin diri. Ang tagsa kay LGU nga magabaton dapat nga mag-submit sang listahan nga nagasanto man sa damlag panlista nga ila na submit. Ginalantaw man sa probinsya sunod kay Diaz nga ila hinyoon nga ang approval o kunang paghinyo sang exemption pati gayunon man
per LGU imbes nga iproseso para sa bilog nga probinsya. Sa ini nga pamaagi suno kay Diaz tigayon nga ma-accommodate ang madasig nga mag-comply. May 90 million pesos nga pondo ang NHA para sa 18,000 ka pamilya sa Negros Occidental nga naapektuhan sang Bagyo Odette. Sa number 7, $125,000 ka dose ang Pfizer vaccines para sa mga 5 to 11 years old nag-abot kainasang aga. Ini kabahin sa pagpanghanda man sa mga kabataan para sa pagbalik sa face-to-face classes. Sunod sa kay Provincial Administrator Refrando Diaz sa tunga sa kadabuon sa bakuna nga ginapaabot malapit mag-expire. Ang Department of Health ang direkta na nga mag-supervise sa tanan nga mga bakuna nga nagaabot lakip na ang utilization sini. Sa Negros Occidental, may 221,049 ka dose ang bakuna ang mag-expire sa Abril 30. 36,720 naman diri ang damlag pa na paina para sa second dose sa mga 5 to 11. Sunod sa kay Diaz, ang PHO kag ang DOH ang direkta na nga mag-coordinate agud to hindi mausik ang mga bakuna. May kasubong man nga sitwasyon sa iban nga mga probinsya kag syudad sa bilog nga pungsod. Padayon man ang pagduso para sa booster shots. DOH is directly overseeing ang tanan nga vaccines nga gaabot sa aton and its utilization. Ang PHO together with DOH, they are working hand in hand so that ang tanan naton nga vaccines mausar sang in time, no, nga hindi mausikan. So I hope that with the help of the provincial government, mag-pick up pagid ang aton nga performance ng ibang LGUs nga do nabilin. Sa number 6, driver sang jeep patay matapos tiruhon sang pasahero. Patay ang driver sang jeep nga si Jerry Pasyolan matapos gintiro kahapon samtang nagamaneho sang jeep sa highway sa Barangay Talok, Syudad sang Bago. Sa investigasyon sang Bago PNP, padulong sa norte ang jeep sang hinali gintiro ang driver sang isa sa iya mga pasahero. Gilayon man nga nagpalagyo ang suspect sakay sa motorsiklo nga nagahulat sa iya. Love triangle amo ang ginalantaw karon sang PNP nga motibo sa pagpatay kay Pasyolan. Sa number 5, duha ka mga ginaligar katapos ang NPA apatay sa isa na naman ka engkwentro sa Himamaylan City. Patay ang duha ka ginaligar katapos ang New People's Army sa isa naman ka engkwentro nga nagluntad sa syudad sa Himamaylan sa Biyernes, isa ka semana matapos may duha man ka mga napatay sa engkwentro sa syudad. Sunod sa Army, naglawig sang 20 minutos ang engkwentruhanay sa tunga sang tropa sa 94th Infantry Battalion, kagapin 15 ka mga NPA members sa sitio Kulihaw, Barangay Buena Vista. Ining nagresulta sa pagkamatay ng Day Albert Nicolas Quiliano nga finance officer sang SDG platoon, kag Jessa Quiliano nga medical officer sang platoon. May armas man, mga bala kag iban pa nga mga pagkabutang nga na-recover ang Army. Sa number 4, duha patay sa separado nga shooting incident sa Bacolod City. Patay kahapon ang 36 anyos nga si Edgar John Mendoza matapos iniging tiro sang iya kaingod sa Abada Escay, Barangay Vista Alegre sa Bacolod. Sunod kay Captain Elmer Bonilla, ang hepe sang Police Station 7, ang biktima nga nagapamanday lang sang siya ang gintiro sang suspect nga si Dari Dasa. Sunod kay Bonilla, sadto na nga nagainaway ang duha kag sila ang ginpabarangay pa bangod sang ginhaboy sang bato sang suspect ang ilang nga balay. Paday ng hot pursuit sa nga kapulisan sa nagpalagyo nga suspect. Samtang patay man sang Sabado ang 31 anyos nga si Yuki Castro sa gintiro sa kilid lang sang highway sa Purok Marapara sa Barangay Bata. Sunod sa pulis, nagapanglakaton sa dala ng biktima nga magbakal kuntani sang sigarilyo sang siyang tiruhon sang wala pa makilalaan nga suspect. Wala pa mabalans ng PNP sa karon ang motibo sa pagpatay kay Castro, pero sila ang may ginatutukan na nga ang gulo. Gindakop sa tuwang biktima sa kaso nga illegal gambling kag physical injury. Sa number 3, Philippine Coast Guard naka-heightened alert na para sa Semana Santa.
Magatala na sa quick response teams ang tagsa ka mga substation sa Philippine Coast Guard sa mga ports pati na sa mga beaches kag resorts nga masabi ginadagsa sa tawo kada Semana Santa. Kabahin ini sa pagbabaskog sa monitoring kag seguridad sa publiko sa Oplan Semana Santa humalin Abril 11 tubtub 17. Gani ginmaduanan ni Commander Joe Luis Mercurio sang PCG Northern Negros ang mga personnel sa tagsa ka mga substation nga mangin alerto. Sa idalom sa heightened alert, ginsugda naman sa Coast Guard ang pag-inspeksyon sa mga isla kag pag-usisa kung may nakadeploy nga mga safety and security personnel sa mga resorts sa probinsya. Nagabay man ang Coast Guard nga sa mga shipping company kag marina angot sa hugot kapag patuman sang minimum health protocols sa pagdumdum sang okasyon. Times of eventuality, we are ready and we are capable with the limited time requirement to assist or provide assistance or rescue as may be necessary. Sa number 2, Bacolod Joint Peace and Security Coordinating Council ang nag-recommend nga mabalik sa green category ang syudad matapos nga makabig nga area of concern. Bisan pa may intense political rivalry sa natalana nga May 2022 local elections sa Bacolod, nagapabilin nga generally peaceful ang syudad sandig sa assessments ng City Joint Peace and Security Coordinating Council. Gani ginduso ni Attorney Revo Sorbito, ang acting elections officer sa Bacolod, nga kuntani i-recommend sang regional JPSCC nga ibalik sa green status o kung green category ang syudad nga napaidalom karon sa area of concern. Gindugang ni Sorbito nga wala man sang election-related violence sa syudad. Samtang sa Abril 11, natalana naman nga mag-abot sa syudad ang si COMELEC Commissioner Amy Ferulino. Si Ferulino ang magapamuno sang natukod nga task force kontra bigay nga amo magahatag atensyon sa mga reklamo angot sa vote buying. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. COVID-19 surge ginapaabot sa marason nga bulan pero lockdown hindi na kinahanglan. Ini sunod sa kay Vice Presidential Candidate Dr. Willie Ong. May report si Nico Delfin. Tungod sa padayon nga pag-mutate sa COVID-19, hindi man malayo sunod kay Vice Presidential Candidate Dr. Willie Ong ang pagluntad sang panibago nga surge ukon pagsaka sang kaso sang COVID-19 sa pungsod, kasubong sa natabo sa mga kaiping nga pungsod sa Asia. Maybe in a month or two, it's possible. Pero pag bumalik to, sana naman natuto na tayo sa 2 years. 2 years, di ba ano nangyari? Walang mapuntahang hospital, walang makuhang gamot, walang makuhang doctors and nurses. Hopefully in 2 years sana nagtayo naman tayo ng isang hospital, di ba? Nagapati si Ong nga hindi na kinahanglan ang pagpatuman sang lockdown kung may nagakaigo nga pagpanghanda ang national kag local government sa tion nga posible magsaka ang COVID-19 cases sa Mayo. Gusto natin syempre hindi lockdown. Ang measure natin, hospital, health worker, gamot, yun ang kailangan natin eh. Diba? Pag kompleto tayo doon, hindi tayo magla-lockdown. Kaupod ni Ong ang senatorial candidate sang Aksyon Demokratiko nga si Dr. Carl Balita sa pagpangampanya sa Bacolod. Suno kay Balita, dapat mantagaan atensyon sa pandemic recovery programs ang paghatag duga nga benepisyo sa mga nurses kag iban pang health personnel. Hindi man abi malayo suno sa iya ang posibilidad sang kakulang sang nurses sa mga ospital sa madason nga 2 ka tuig. Now, ayokong magising isang umaga na yung mga nurses natin ay either pipigilan para wag makaalis or maubos sila dahil they become the best choice of the world. So we want to take care of that. More scholarship for health professionals. We have to save those who have dropped out. Marami pong third year na give up sa nursing and other courses kasi mahal na. We have to bring them back to the mainstream so that their supply chain will continue. Hindi ako kontra kung gusto talaga nila mag-abroad pero we have to ensure our supply chain. Ang pagtukod sang Regional Health Center sa pungsod ang kabahin sa mga prioridad sang partido sa idalom sang Isko Moreno Dumagoso kag Willie Ong tandem. Ginako man ng dayong kag Balita ang mga kabudlayan sa piyak sang resulta sa mga survey, ilabi na nga halos wala naman nagaupod sa ila si presidential candidate Isko Moreno.
Pero pinaagay sa natukod nila nga health tandem, sila ang magapadayon nga magakampanya para sa ikaayo sang public health. Nico Delfin para sa DGCast Negros. Sa Good Vibes, putos ang isa ka kapihan sa banwasang Binalbagan ang ginapilahan. Sa puto, nakapundar sila sa ilang nga balay kag nakapaeskwela sa ilang nga mga kabataan. Ang kapihan ni Ronnie sa report ni Romeo Subaldo. Kadalas sa isang aga, amo sining eksena sa kapihan ni Ronnie sa merkado sa Binalbagan. Masako ang salaay sang kape. Kag, masako ang pagpreparar kag pagbakit sang puto. Samtang ginesteam pa, may mga nagahulat na nga customer. Pagkaluto, rekta na sa plastic, kag ginadaho sa nagahulat nga customer. Sa lola pa ni Ronnie Bahada, naghalin ang recipe sang puto. Ako sinanaghimo kay nakuha ako man ang recipe sa ginikanan ko. Pag sa lula ko gidya sa muna ay kaya lula ko sa munang ginpangabuhi sa lula ko amo man ang pagkaon man lang puto kunano da ipoy suman di tanan nga ulo braho na lagi na himo nila nakita ko ako man ang nagabulig abi samtang nagaluto. Halin sang una, mabakal ng ilang nga puto pero sa nagpandemic, ginsugura nila himo ang puto with cheese. Diri pagid nangin blockbuster hit ang ilang nga puto. Sila na mismo nagapahagan-hagan lang para makapahuway man. Kaya ang duha ka sako nga bugas, mapaubos nila sa paghimo sang puto sa 3 lang ka adlaw. Ang puto ginapilahan dire sang nagka-ideya na kami nga ibutangan namon sang cheese. Pero sang wala pa yung mapilahan ya, ang puto namon Wala pa na dugok na nga daan katawo ya. Damo giga bakal gili. Ang pagpila sila isang puto namon, sugo na doon siyang pag-pandemic kay gusto namon yung kwan ang tao may may social distancing, hindi magdinasok. Sunod sa mga customer, pinasahi abi ang sabor sang ilang nga puto. Hindi man siya when it comes to sabor kag ang texture niya. Ma-compare mo siya as special puto gid siya. 1975 pa nagsugod ang ilang nga kapihan. Sa puto kag sa kapihan, nagahalin ang kwarta nga ilaging gamit sa pagpakasal sang iyang nga misis. Diri man naghalin ang ilang nga pagpaeskwela sa ilang nga kabataan, pati na ang ilang nga balay. Ang napundar sa pamilya nakon namon ni Mrs. ang pagpaedukar sa kabataan kag ang balay abi namon dire nga sa diri kami sa una nag-start sa barangay San Pedro may balay kami ganay kinabtan tubtang nga kinanglan sa gobyerno. Oo. Nga gin doon dalan di siyempre hindi amon do ta gibli kami nakakuha kami pisto dito sa may barangay in Claro pero dito kami nakapundar sa amon nga balay. Halin sa Binalbagan karon, may kabangkalan pa sila nga branch kag ginapilahan man. Barb, gusto ko matilawan nga makalabay ko ito kaagahon para maabtan ko pa ang puto ni Ronnie. Naunahan mo lang kuminyo. Kapati ako doon naglibugin ang Na-curious ulo ko. ko. Nga ginapilahan. Kay, di ba daw mo man puto, pero basi puto espesyal. Tungod ko Barb, sa sugod niya mo nila cheese, daragin nagpilahay. Ang pandemic, nakatag man sila sa bago nila nga product. Oo, yun. Kagam ito mga balita sa Negros Subo nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto mga impormasyon. Parahan kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.